Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 15 na bulan sang Nobyembre tuig 2022. Action Radio. Layong aga naman sa aton mga tagpalamati liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. 100,000 cash assistance personal nga ginhatag ni Gobernador Lacson sa 5 ka mga Negrense centenarians. Councilor Saison target mapasar ang propos 3.25 bilyones nga budget sa ikadwa nga semana sang Disyembre. Lalaki nga may problema sa paminsaron na sapwan patay sa banwa sang Murcia. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginanunsyo sang PNP o sisaon sa mga investigador ang aligasyon sang suspendido nga Bureau of Correction Chief Gerald Bantag nga may kaangtanan sa isa ka convict nga nagahingalan kay Herman Aguho. Suno kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Pajardo, ang magausisa sang aligasyon amo ang kapulisan kag National Bureau of Investigation. Dugang pa, ginpangabay ni Pajardo si Bantag nga dalon ang iya depensa kag ebidensya sa proper forum kangay sang preliminary investigation. Nobyembre 11, sang magpagwa sang payalag si Bantag angot sa murder case nga ginfile batok sa iya, may kaangtanan sa kamatayon sang broadcaster nga si Percy Lapid kag ang middleman nga si Cristito Villamor Palanya. Isa naman kabag-o nga personalidad ang ginatudlo ni Bantag nga may posibilidad mastermind kuno sa pagpapatay kay Percy Lapid. Dogadalom kagadamo ang mga personalidad involved sining kontrobersyal nga kaso sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:04 na. Ang pila ka mga balita duludugsing naton sa kahanginan, mga balita sa palibot sa Bacolod kag iban pa. Ibalik naton ina pagkatapos sini. Ang balitang ito ay Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Ang mga Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos ka gid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako magulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git pag underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, nang nahuya, ako mahulang. Ay, may pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana, nang nahuya, ako mahulang. Ay, may pigado, tas kay, ano ko sila,
Manisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado. The time las 4:16 na madmad bangon. Pizza 15 na. Oy, sweldo karon nga adlaw. Preparahi si Mister sa maayong pagkaon para madulungan ka sang kumplito nga sweldo. Inakon hindi X ang punta. Basi risto. Oy, hindi magpatama gasto ha. Gasto ka lang. Hindi magsubra sa ginabaton nga sweldo. Oy, pizza 15, ano pang ginabulo bari kutot nyo? May klase, may opisina. Padulong na sa mga merkado, luto na pamahaw para sa mga kabataan kag sa opisina. Kadasig sang inadlaw, 40 kaadlaw na lang. Pasko na. 47 días na lang saylo na kita sa tuig 2023. Kamusta na ang palibot sang syudad sang Bacolod? Karon nga daw pizza 15 sa Koguray, no? Pinarik-parik sa aton mga utod sa merkado. Pangumpra dire, pangumpra dito. Aber, panilagan ta ang siyudad sa Bacolod sa observation report karon nga aga. Ti Martes subong daw ginapananaw ko ang nagaman sa patrol. Gwapa. Basta magtulusinyas do pakot ko na eh. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Siyempre, O kondisyon na oh. siyempre, kay ano walang adlaw subong. Ay, Tipiyo na pagka ulo adlaw karon, may masulod na nga mga mensahe dira sa inyo. amugid. Nga, kabalo ka na. Kung ano na nga mensahe, action Fred Okay ah. very good. Di karon pa ni Action Fred, masulod sako gawa ang aton sining nga mga merkado. Kahit karon pa na sila makabaton. Expect na karon sa hapon-hapon, medyo mas matrapik-trapik ha. Kay kadamo na ni karon sang mga nanay nga nagakadlaw, nagapangumpra. Kay mante, may nagpangumpra kay Mother's Day daan subong adlaw. 15 Action Fred sang bulan. Karami ni sang pamatsyag sa mga ginikanan kay may ara naman sila sang inog bakal sang konsumo naman para sa panggawion nila Action Fred, knowing nga adlaw daan nagapreparar sila sa ila estudyante, sa ila bana, sa ila mga asawa, dabi kung ang babae rigatag sa lalaki para may ara sila sang kanon sa adlaw-adlaw nga tanan. No, makita mo na sa atin sa Facebook Live Action Fred nga nagapulo pa picture ang langit. Pwede ka man ka pusing-pusing. May ka pa picture sa langit Action Mayo Fred. na kay may picture ka babaw. Oo, gagulugal gani kagdo medyo may indikasyon nga may posible ang pag-ulan-ulan. That's why reminders na lang sa aton sini nga mga ka-aksyon nga magdala na lang sa inyo sini nga protection sa lawas para hindi magmasakit. Pero paglibot sa syudad sa Bacolod, Action Fred, matulutugnaw ang huyop sang hangin. Kag tulutawhay pa, wala pa mayo, may nagabiyahe nga mga depasahero nga salakyan. Pero kadamo na sa mga labayan naton nga mga balay nga nagasiniga na Action Fred, kay for sure
especially mga Iloy, nagapreparar na amo ni oras. Pero na-notice na lang bala Action Fred, sa may bagong dalan, di bala ho, sa may Upper East, nagligad to sa bago pa ni bukas, pirte na diri kasanag. Subong niya, sa wala to nga street lights, kagsto nga, wala nagasiga. Do delikado ha. Do delikado agyan ni sa aton sini nga mga ka-aksyon. Kasi isang nagligat to may mga gwardya na di nga gabantay. Subong wala iya gwardya pag action Fred. Do kakululbaan maglabay ka miskan gasakay ka gani sang salakyan. Kulbaan ka kay basi kulpay may magpara blasimo may maglagan sulod sa imong salakyan. Ti panglakaged. Subong niya, kita ko sa aton Facebook Live, tawag la, pirte kadulong. O di nagkadtong suga. Paara naman ang suga, Action Fred. Pero, Wala ka siga. Wala ka siga. Imbis nga sang nagligas, sang galibot-libot, tadi mo ni oras, may nag-walking-walking na de. Subong Action Fred, katawhay, wala may walking-walking. Diba sige na wala ka bayad, in palungan sa siniko? Ambot? Kasi wala mo sa street lights, Action Fred, ni isa, wala may gasiga. Amo gani. Oy, Action Eden, ginapahalong ta aton mga utod ha. Kaya nga patay siga, subong ara naman. Basta gani daw, dali na lamang nukot ang siniko, gamo dayon na yan, patay siga. Delikado. Teka, rasonan ka Christmas mo. Kutita, bumubusiw. Kulukutitap sigurong bill mo. Basi mo na wala Action Fred. Sa atin siniyo mag-action yung may plano, kamo di wala mag-walking sa Upper East, Lusot pa, MGC. Bawin nilang kamo di dali maglabay, kano ka delikado, gidho, kay kadulong, sandalan. Basi karon may mga, diri naman bala ang ruta ni isang mga malain, ginhawa nga magpang-hold up, wala Action Fred, o magpangawat. Bawa ka delikado, gid. Pero maglabay, di ko adlaw or suno sa naaw na Action Fred, kadamo na diriya sa mga nag-exercise. Kaya pagkalambot sa punta, may exercise na sila. Hindi ba sa may, sa may, diri ayon niya bala niya sa may Burgos, Pasaka, kadi pa east naman. Tapos nila walking, sulod sila din sa McDo, di ka maglukaos. Na ako mainod ng bulsa. Nami sa exercise mo tapos mo exercise kaon ka, no? Pero hasta lusot sa NGC, ito makabawi-bawi man na madula man pagkabago-bagoon magawa, kahit ikalaba man sang imo sining agyan, no? Pero importante, Action Fred, subong adlaw. Lipay man pati yung mga negosyante, kay makaguluganar-ganar sila gawa, kay sweldo gani sang tawo. Ang iban, na-schedule na nila subong November 15, mas lapit na gid sa Christmas season. Basta iban subong mamakal Christmas decors kay tihamak for after 2 years, Action Fred. Subong liwat maka-celebrar sang Christmas gid pa lang daw naghalog-halog ng restrictions ang COVID-19, Action Fred. Kang iba nahidlaw, wala sang choice, especially kung may kabataan, nalimian kagluyagin mag-celebrar sa ginatawag nga Pasko. Paagi naman sa pagtakod sa mga Christmas lights, paagi sa pagbutang sa mga Christmas decors. Ti amon ay ang importante, Action Fred. Basta may nagbakal, tila pag-ipilit. Kung may hara lang. Kag kung wala, explicar lang sa mga kabataan, no? Kay kadamo pa dan, Action Fred, sa mga balayran. Labi na gisubong nagbalik man nagbalik man ang klase. Sa ladla nga tanan ang ginikanan, mapaplite, mapabalon, may pagkaon pa. Importante, kwan lang mayong lawas la, Action Fred, no? Ang health is wealth, gid. So, sa aton sa niyo action, halungan, gid ang aton sa niyo panglawason, ang aton sa niyo kayong lawas, pagdala sa proteksyon, ulan, init man, we don't know kung may ulan-ulan, subong nga adlaw, pero ako sa inyo, pati na kamo madala kamo sang proteksyon kay naghamba aga kung naglibot-libot, do medyo gulugal umon ang panahon. Observation report halin sa patrol, Action Eden Abuso, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Daw medyo masulot sadya, mapulupagsik ka ang mga report
karon nga adlaw pit sa 15 basta may trabaho ka. Masubo-subo man sa mga remedyo general, base pa lang maka-jackpot man kamo sang mga transaksyon. Anong pamahaw nyo da? Ako may ginbakal ko itong kalabasa bala. Lutikon ko ito karon Bakla mo na. Ang linutik bala, damo gata, nang bakla mo sa damo nga pasayan nga putian bala. Kag i-entrada sa imo linutik, purtik namit mo, tilawin nyo bala. Pagkatapos prito ka bilong-bilong, ayos na ang pamahaw karon nga aga. Pagkatapos ang gaserve sa imo ga kuluki ay kiay gid gapulo pangilay ka mansweldo. Pagkatapos bago lang tapos paligo, akala portik namit siyang pamahaw karon nga kaagahon. Bugtaw ron, kag magpulo pamahaw na, kay Hinida Ordonez mauna gid siya, kay ang ilagayon dato Castillo, ay ara na ho si Niliana Sabran. Monitor kami dia sa barangay Tagok, Kabangkalan City, Sabran Family. Mati naman adlaw, kay Nancy Garcia, good morning, nagamonitor sa program, salamat gid. Kay Roming Estrabon Hidalanga, sang barangay Talaban Himamaylan, gamonitor man. Kay Doy Artor, tamyaw ko pamilya Dison, Storke, Daniela, Diom, kag subong man Dihada Family, salamat gid. Si Milili Uligo katamyaw kay Ma'am Banisa Star kag Doc Matmayo, Jinke de Alagdo, Noel Amar, Alex Muntisa kag kay Bosya Lito Baba. Sige. Tamyaw ko belated happy birthday sa bata ko sa Berot, Libanon, Maricon Castillo, Gloria Moreno, Wilson Castillo Jr., Marjorie Castillo Fernandez, Sarina Castillo Banaag sa Lower Bicutan, Tagig. Sige, Ariglado, kay Luwila Siason, good morning man, kay Eljan Cabudillo Paborada. Ari lang ko dia, good morning sa pamilya Paborada, monitor lang ko, salamat gid. La Castellana ta, ba morning. Sige, kay Tilma Pihidasyon Kadungon, Hope Sabudugo, Aileen Artilado, ang ilagabi, Jomare Danong Janisa Sibunga, Tagasinda Conchita Coscolwela, Barangay La Castellana ba, si Primo Kudan Haliko aga pa morning. Kag si Rene Habilusa, Sang Carmila Village, Talisay City. Si Primo Dan Haliko, miyembro ni sang missing ko wala. Renato Itabag, tamyaw ko tanan nga taga Malubulo Kawayan, gamonitor kadaga. Kay Renato Tanuan, good morning man. Sa Sinda Josipa Isabela, tamyaw lang good morning kay Bernard Mating ni Pales, kag Ryan Bilio, kag subungman Maaw Bilio. Si Judge Nap Diamante gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Reobin Tampos kag Brab Francia. Kay Toto Raul Alibugas, dalong galadlad nga pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Dira kay classmate ko Efren Pumpirada, classmate, good morning. Gamonitor man si classmate Nets Alarcon, good morning da sa inyo. Sa mga pamilya Dilag sa Sumag, Bilmonte family sa Purok Riverside, Sumag, good morning. Kay Marlon kag Lagrimas Reyes, si Jusing Tupas sa Sumag, kamusta? Morning da sa inyo. Si Parikinit Pabunda, wala na ko kita din sa pamasyar man. Morning da sa inyo. May lang pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Subong man kay Imbong Diocampo, morning. Monitor kami di sa Maawa. Kay Andro Mangilan Villarosa, good morning. Si Miri Anjuso, good morning. Patamyaw sa bata ko Mariel Juso, Rodmark Rodrigo Juso Jr. kag Rodrigo Juso Sr. Good morning da sa inyo. Oy, antes ko malipat, ang libre gali nga medical check.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakar silpur kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiya mo na ginhalay ko sa katulod gaya ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi ini magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo mga duwan muna. Kag Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Mga basura sa palibot sang siyudad sa Bacolod. Ang number 1 nga topiko subong amo ang basura sa siyudad sang Bacolod. Bauti daw hindi ko maagyan daw kabudlay agyan. Amo silingon daw kabudlay pero pwede maagyan. Ang gina-question nga ang iban ginahakot, ang iban wala. Ano may pinilian? Daw hindi amo, no? Ang nagakatabo sa IPM CDC. Kung sa bagay, Disyembre 31, expire na ang ila kontrata. Amo nang siling ko, dapat ang siyudad sa Bacolod maghimo na sa tikang may bidding na nga dapat patigayunon nga pag-abot sang pitsa 31 may talos gilayon. Sang sa kalabanan sina nagakatabo, malabi sila, may extension pila ka bulan, pero ti may mantani kung mayong serbisyo, pero ti law-law gid, sus, puwerte na ni maho ng pila ka mga subdivision kag mga barangay. Ambot silingon, hindi gid maayo ang serbisyo. Halin pala sa una, bisan wala bagyo, puwerte gid man niya, abot, tinamaran bala. Ti husto na ang siling sa iba naton nga mga kauturan, ang iba niya kung maayo maghatag, daw hakuton, ang iban pabulag-bulagan, kundi maghatag, daw hindi naman naamo, may sweldo man ini sila. Daw ang Bacolod, daw ginhimo nila yung nga, ano nga plastada ini. Kung daw hindi sila kasarang, kundi buya nila, sang sahagad Antosya, ang syudad sa Bacolod, gapanimaho na sa kadamo sang basura. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Kay Warlito Nisiada, good morning. Sa Talok kag Barangay Magbalyo kuno. Good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Sa Barangay Hagimet La Carlota. To Alex Muntisari siya. Ari lang ko dia. Nagatika-tika si mo. Abakalain. Stereo ipil. Gatika-tika. Kay Bing Bagatila, good morning. Kay Jose Mongcal Torilla, watching live, Binalbagan. Kay Junalin Ninyal de Crepito, morning da. Kay Joy kag Edgar Cepeda, Julio Siles, John Dexter, Kit Macariula, Karen Guzman, Lager Diquilla, Nimpa Bilio, Gamilong Galido. O sige. Kay Ryan Bilio, good morning man. Kay Carmenzo Siason Biboso, tamiyaw ko si Ilmer Jere, Nunong Lerma Di Sales, Luciana Maaw. Sige, good morning da sa inyo. Kay Hasmin Caballero Barcuma, tamiyaw ko mga akon bana, aga pagabugtaw. Sige, sa Barangay Kubay, La Carlota. Kay Albert Choi Yang, good morning. May lang nga pag-monitora. Tagsagid kakaagahon. Kamusta ka mo da? Ang aton mga utod sa Gimaras. Taga Gimaras, good morning. Ay, labay man nga akon karon nga adlaw gali, no? Ang lubong ni Lorene Infante Canson, tira sa silay. Ang mga miyembro sang Kaisi Boys, kung pwede ka mo makatambong dito sa lubong ni Laisi, no? Karon nga adlaw ang iya sini lubong. Aksyon Radio Philippine Standard Time,
Las 4:41 na. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga makapag-titikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter diratay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko. Pwede lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gid siya kay magamit mo sa module mo di. Kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga
estudyante. Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Kadaog. Ano ang mo kay lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa Intertropical Convergence Zone ang nagaapekto sa Southern Mindanao. Forecast naton ang Visayas, Palawan upod na ang Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro
may ara panalagsa nga pagtupa sa ulan magulugal umon ang kalangitan. May mga pagdulod-aguob bangod sang localized thunderstorms kag sumuman intertropical convergence zone. May mga manami nga kanay-kanay sang aton kadagatan pero hindi kita magsalig kay kung kaisa gamulumadlos man. Mayong panahon ano? Timing gid sa pizza 15, pwede na makabakal pang regalo. Kung mabakal ka mo regalo, now na, subong na. Kagang iban bala nga mga galamito naton para sa bulan sa Disyembre, mas maayo subong kay bulo barato pa. Sigurado na ya pag-abot sa Disyembre ti jack up na taas na ang presyo sang pila ka mga nagapanguna nga kinanglanon sa bulan sang Disyembre. Labi na gid kon gahilapit ng 24, 25, 31, 40 na. Alos ang tanan nga baligya sa dalagko nga mga mall urot. Amo nang ganansya sang mga negosyante naton nga portigid. Basta may okasyon ang pungsod Pilipinas, labi na gid ang bulan sang Disyembre. Kaya ang aton mga ginikanan nga tingwa gid gaputoy-putoy gid trabaho para lang may ibakal sa pagkaon regalo para sa ila sini mga kabataan. Kaya ang Pasko ni para sa ako niya, para gid ini sa kabataan. So kung may sulusubra ang income, subong pa lang bakal na, tago-taguon naton, pag-abot sang Disyembre, kundi bulubuksan naton kag pang regalo. At least bulubahado pa ang presyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Kay Julpa Caritativo Morning, tamyay ko si Bindol Family, Rolando Kulot Caritativo, Glenn Cyrus Gala sa Barangay Robles, La Castiliana. Kay Melinda De Meren, good morning man. Kay Billy Albay, tamyaw ko liwat kay Jack Gonzales ang SRA Compound, Barangay Lagrana. Kay Jima Taguan, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning man. Subong man. Kay Inday Blasa. Si Inday Blasa, good morning. Kay Jere Rombines. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning. May lang upod-upod lang kita, tagsa kakagahon, duludog sing kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Ang ginapangamuyo ko lang yung kabay kuntani, ang pag-asa ko ni may ara sila report nagligad nga adlaw, nga antes matapos ang bulan sang Nobyembre, 2 ka bagyo ang mahimo magsulod sa pungsod Pilipinas. Amo na nga mga muyo kita tingob bala para gaguob magkantos babaw nga hindi man matamaan gid. Kay man ang mga bagyo Nobyembre, Disyembre, tuman sina ka mga baskog. Amo na nga mga muyo kita wala sang dako nga halit tugahon ini. Amak mo nga pag-abot sa Disyembre, ang iban na wala balay, kalawasak kag iban pa mo nang pinakasubo nga Disyembre. So kabay pa nga paagi sa aton pagpangamuyo bilog nga pamatian man na nga kung may bagyo gima kay hindi man naton ina mapunggan inang hindi lang gid tuman ka makahalalit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Kay Jojo de los Santos, good morning. Upod-upod, oy, ang amigo ko nagpadala mensahe. Morning ko no da. Gatamyaw gid siya sa amon mga classmate, labi na gid kay classmate Efren Pompirada. Morning da. May lang pag monitor. Amo nang siling ko pulo pagsik lang ang lawas, amat-amat lang. Hindi kita magpatama bisyo ha. Medyo hagan-hagan. Kung ga panigarilyo, hindi pagpatami. Kung ga inom, hagan-hagan lang. Ay sos kabudlay kung magbalatian. Bao,
si Jinky de Alagdon, ari na siya matugnaw nga hapon ba, tamyaw lang kay Mr. Arthur Jeep Bilasor, Banisa Mayo, Dokmat Mayo, Mama Lulit de Alagdon, Papa Joe de Alagdon, Alma Uligon, Noel Amar, MJ Sison, ang pamilyaya sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Sige, 50 cento sa Siyam Kasimana. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning man. Upod-upod lang kon kaagahon. Balik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-traffic dito sunod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Time, las 5:04 na. Aber, pasudlon ta ang report sa probinsya. 100,000 nga cash assistance personal nga ginhatag ni Gobernador Lacson sa 5 ka mga Negrense centenarians. Balita Kapitolyo. Detalye upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Kahapon nga adlaw ginapamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang paghatag sang cash assistance sa ginatawag nga Negrense Centenarian. Sila ang ginakabig nga mga Centenarian awardees nga sanday si Vero Española kag Romana Habagat sang Kawayan, Concepcion Flores sa Minalbagan kag Matilde Malaga kag Bilya Garilao sang Hinigaran. Sila ang ginhatagan sa nga taga 100,000 pesos nga cash kag certificates halin sa Provincial Government of Negros Occidental. Ang paghatag sang sining cash assistance ang ginapatigayo na sa Provincial Government para sa mga taga Negros nga ang edad 100 katuig pasaka. Nagligad nga bulan ang local government official sang banwa sang Murcia ang naghatag man sang cash assistance sa ginakabig oldest living centenarian sa Negros Occidental. Inisya amo si Lola Concepcion Lauron sa barangay Damsay Banwa sa Murcia
nga nakaedad na sang 110 katuig. Ang aksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06 na. Kay Nabales Rone, good morning da. Tabi ayo sa barangay Old Sagay, pamilya Nabales, pamilya Fernandez kag halin kay Rone Nabales, kay Maria Annalyn Cose Bornales. Maria Annalyn Cose Bornales, good morning. Tanan nga pamilya ko sa Kawayan, salamat gid. Basi Banisa Mayo ari siya. Kamusta? About 3 inches ang snow sa ground dito sa ila ba? Nami no, tapak-tapak kilo. Happy Monday dito sa ila. Halin sa Minnesota with love. Basi bisa namin no, tapak-tapak ang 3 ka inches ang kadamulon sang ice. Pwede makagod. Akalain. Kay Richard Malayang, good morning man. Kami di sa barangay Gimit, pangapi. Kay Elias Tortusa, liog tamyaw kay Toto Justin, kag Kyuho. Kag Kyon Paul Baby. Naman nung mga ngalan kabudlay. Basahon, no? Kay Anan Carla Paralin, gamonitor sa alis. Okay. Kay George Madrid, good morning, apita. Tamyaw pamilya Pahardo kag Leonora sa siyudad sang Cadiz. Always gida, nagamonitor kun kaagahon. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning man. Dira sa gamonitor sa Sinja Lugway. Tamyaw si Reggie Juho Jobien kag Minggoy mayong aga. Kay Artandoy tamyaw ko si Will sa Purok Dulunan. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning man. Pirminiga upod sa atong tagsagid kaagaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad
ang katapo sang Bagos City Health Office. Gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang iya ko sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, hindi pa salamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga yung patigayan ng ining activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Action Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa diwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Lasing kokin sina. Aber, diri kita. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 19-12. Una nga bula resulta, 19 kag 12. Second draw, 28-15. Ikadua nga bula resulta, 28 kag 15. Third draw, 2-12. Ikatatlo nga bula resulta, 2 kag 12. Aber, rekta kita.
Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto, diri kita 655 kita. Ang jackpot 29,700,000. Ang jackpot 29,700,000. Kombinasyon in any order 40, 7, 51, 12, 9, 2. Kombinasyon sang 6, 55, 40, 7, 51, 12, 9, kag 2. Saylo kita, 645, ang jackpot 14,804,362. Jackpot 14,804,362. Kombinasyon in any order 9, 37, 40, 44, 41, 5. Resulta sang 645, 9, 37, 40, 44, 41, kag 5. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kay Evelyn Sinaon, ga-monitor sila ni Lani Hulagay sang Purok Gaisano, Barangay Alihes. Good morning da. Kay Roby Jen de la Paz, alin sa Barangay Singkang Airport, Purok Rosal. Good morning sa mga Alcabasa, Antipuesto kag de la Paz family. Sa kay Kiana, Mikey kag Precious Kyle. Good morning man. Kay Dodge Dalida, morning kuno kay Perla Dalida kag Sinika Mahilom. Kay Elmer Boyet Villamor, good morning. Kay Domingo Barniso, Kapita, good morning man. Dira kay Pili Ason Renato Sima Amar Barniso, pamilya sa Barangay Kabagnaan, La Castiliana. Basi Imbong Diyo Campo kag Kapbito sa Maao, good morning sa inyo. May lang nga pagmonitor. Kay Marciano Bugay, morning. Inom tataho ba? Woodstock Subdivision sa Tangob. Mayo na ang taho. Kaya si Utay Benedicto Arisio. Tamiyaw ko lang kay Nunoy Bacuado, o Bibi Nunoy Hedriana, Maribel Dalion, upod sa amon, mapisan nga kapitan, Marlon Bibing Canilio, kag sumuman kay sino to kagawad, Marley Canilio, Aris Agda sa Barangay San Jose, si Palay, taga si Palay, good morning. Kay Stila Pahilanga Cesar, good morning. Kay Rosano Miranda, naga-monitor sa Silay City. Sige, good morning do sa inyo. Kay Jonalyn Ninyal de Crepito, morning ko no kay Yung Roger Ninyal, Dodoy Tony Carmen, Rigor, love sa ginsihan, hinigaran, kinsihan. Sige. Kay Nonoy Russell Ulitan, good morning man. Mailanda, bisan paano, upod-upod sa aton, tagsagid kaagaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kadamo na sa mga pandam, no? Kung magsulod ang Disyembre, pati mga kapulisan na daw ginapandaman na regalo, ba daw hindi naman na maayo. Kaya mga pulis, tao man, kung ikaw nagabaton sang regalo, enjoy ka, nga hindi mag-enjoy ang aton kapulisan. Tamyaw ya asawa ya si Gina Toribio Panes, kagbata ya si Ila Jean Panes sa ilang adwa, dira sa Sinda San Isidro. Good morning kuno. May lang kuno nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon morning, pamilya na Barte, Abisit, Mundihar, Eskultura, nagapanamyaw Lorina Eskultura, sang Canlaon Tres, taga
Kanlaon Tresda, good morning sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Ari na ang epektibo kag nat. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
sa nga mga ayo sa ginubakal simpul kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idiha nga makasimpon mo ko di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha na muna. Kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mahal nga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Natural ang inaya kay may imbitasyon mo ang aton pungsod Pilipinas sa mga kahiwatan sa iban nga kapungsuran inaimbitar man. Ambot silangon kilala man ang manami landaya kay samtang gabyahe pagpauli may dala bala nga mayong balita pananglitan na magkadto sa Estados Unidos. Pagbalik sila niya may mga kapitalista, may mga luyag magtukod negosyo. Kundi daw medyo mauluumpawan man ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Ang malain las na kon ang aton mga opisyal nagagadya pang lugayawan sa iban nga pungsod kag bulubakasyon dito ka mag-ininom daw hindi amo. Pero kung negosasyon sa negosyo kag iban pa ang pagpakikabyan sa iban nga kapungsuran nga hindi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Kay Donald Cabasa, good morning. Watching live. Upod sa iya sini nga asawa, kay Lia Cabasag. Sa mag-asawang Cabasa, good morning. Kay Romero Cesar, tamyaw morning sa friend ko, Gabriel Escusa. Nga nagaluto, dinuguan ba? Subong, speaking of dinuguan, luwas sa maayo abi magluto. Talagsa ko gakaon, paborito ko man siya, pero kung ang magluto, ako bala, nami ako ikaw galuto mo. Amo na nga, iban ti maayo man mangluto, pero may ara sabor kisa nga daw hindi ko komporme bala. Amo na nga, wala ako gakaon dinuguan, kung iban ang nagaluto. Kinalan, ako gid ang maluto. Kapoy lang galing, agad pang luto. Kung may edad ka na. Francisco Guangco, good morning. Kay Salvador Tanalion, good morning man. Kay Angelica Haranilla, morning pangapita, Tamyaw Corinato Haranilla, Hacienda Makamig, Barangay Ilopis, Silay City. Kay Rochelle Evangelista, good morning man. Monitor ko di sa Gimarasa. Shout out lang sa asawa ko si Annalyn Evangelista kag bata namon si Richel Ann Evangelista, good morning sa pamilya Evangelista. Kay Dante Makilanda, good morning. Kay Tise Esquadra, good morning from Binalbagan. Taga Binalbagan, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Aber, diri kita, pasudlon ta ang report sa Bacolod City Hall. Councilor Saison target mapasar ang propose 3.25 bilyones nga budget sa ikaduha nga semana sang Disyembre. Balita City Hall. Detalye sini upod kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale.
Bayo ang action Fred, ginatanaw ni Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison nga sa una kung ikaduha nga semana sang Disyembre tuig 2022 maaprubahan na ang naduso nga 3.25 billion pesos nga proposed budget sang LGU sa 2023. Karon sa hapon Martes mag-uumpisa na ang sudasud nga budget hearing ni Saison kag una si Action Fred nga magatambong sa hearing ang finance cluster kang isang city treasurer, city accountant kag city budget officer. Pagkatapos ni Action Fred, pagasundan sa iban man nga department heads kag iban nga opisina. Nagalaom si Saison nga iya matapos ang hearing subong nga Nobyembre kag maaprobahan na sa final reading ang proposed budget sa una o kung ikaduha nga semana sang Disyembre. Kung madumduman, unang ginpahayag ni Saison nga wala sang pagdubo kag wala man sang pagsaka sa budget sang syudad sa 2023. Target by first week or second week of December, ipapasar ko na ang budget mo. Hopefully, matapos kong hearing by November. Nabatian si Bacolod Councilor Thady Saison. Life Extension Coffee Mix mga kaksyon para ini sa mga coffee lovers pero health conscious. Mag-switch na kita sa Life Extension ni Coffee Mix. Amo siyang pinakaunang ready-to-drink coffee mix nga mayara sang vitamin D3. Ang kada sachet sang sining nga kape ang mayara sang 200. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Kay Juby Mageda, good morning. Kay Atandoy, tamyayo ko si Manunoy Tonyo dira sa Banlag. Kay Chao Israbon, kay Buriring Ordonyo Paliog Tamyaw sa pamilya Tabia Arsaga, Hugos Lidisma, Octavio Lopez Limsiaco. Labi na gid sa grupo pa ni 15 members. Ano ni 15 members ni? Sige. Kay Nancy Dax Sobong, good morning man. Halin sa Villa Brilia, Cadiz. Kay Lubic de la Luna, ari kami dia. Monitor Kapita. Malin kay Pato Kagrubi de la Luna sa Barangay 30. Si Katibir, araman na, nagaupod sa aton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay pero
Kaya kamusta man? Ako na i-would like, mayara kita na butang sa module nga i-search mo, tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Ubra ko ng dason, sigaw na ipasinsya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nugid na siya. Yung padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrakulong tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya siling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Ni Action Jan, lalaki nga may problema sa paminsaron na sa puwan patay sa banwa sang Morsya. Detalye sini, upod kay Action Jan Diaz. Action Jan. Nasa po na lamang ang Fred nga patay isa ka 48 anyos nga lalaki sa area naman sa Purok Silhigan, sakop sa Barangay San Miguel sa Banaw sa Bursa. Alas 2:33 ang tak na naman siyang hapon Domingo nga adlaw Nobyembre 13. Ining nasapuan ang giklala kay Bilyon Ape Ibayona, 48 anyos, kag residente sa Purok Nara, sakop naman sa Barangay San Miguel sa Muman nga Banwa. Sunod din kay Police Captain Mark Joel Reclamado, ang hepe sa Bursa PNP nga Nobyembre 11 pa sa ulihing nga nakitaan sa iya mismo nga utod nga si Annalyn Rugelion ining biktima Akson Fred nga nagalinman sa ilang puloy-an. Dugang padali sang utod ining biktima nga si Annalyn Rugelion ining si Ape ang may ginabatsag kung naga-suffer sang mental disorder kung may problema sa mga paminsaron. Pag-abot dito si area nakita sa magkapulisan nga yara na sa state of decomposition ining bangkay ni Ape Akson Fred gindala man ini sa may Eastern Hills Funeral dama mismo sa may Barangay Blue Bentet sa Banwa sa Mursa. Kagsagin pa rin kayo naman examination sa ni Dr. Raymond Antonio Magwad sa Mursa Rural Health Office Action Fred na ibaluan ang ginkamatsan gali sining ni Ape Action Fred based sa report diri acute respiratory failure. Sa tatanang yung magka-aksyon sa mga hilig dira magigop sa mainit na kape kung kagahon basta kape. Action Radio Philippine Standard Time las 5:40 na. Balik ako pagkatapos ini. This is my life. This
is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghitupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po dito may tumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic dito o nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Salamat sa Diyos kada medyo nagasarurot na giman ang COVID. Kabay pa nga totally mag-iskirda na siya. Abi, balik na to, kundi ka nagalin. Kundi nga planeta ka nagalin, ba puwerte man ang halit mo dire sa bilog nga kalibutan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Pipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Action Eden Aboso. Action Eden. Action Fred, ginpahag ni Police Captain Rondel Tapang, hepe sang Police Station 9, nga mag-aatubangay ang maghimata sa barangay, agod mag-areglohanay matapos nagluntad ang away sa tunga sa magpamilya, nga nagisulta sa pagpangbuno mga alas 7 sang gabi sa Puro Kalayugan, Barangay Kabug, Syudad sang Bacolod. Ang suspetsado, amo ini si Romeo Flores Jr., 31 anyos, samtang ang mga biktima, amo sanday Bimbo Estander, 36, tiyo sang suspetsado, kag si Romeo Flores, 57 anyos, amay sang suspeka. Sunod sa hepe, nga mayara presensya sa makahulubog, o kung sunod sa hepe, impluensyado sa makahulubog ng Ilimnon, ining si Romeo Flores nga suspetsado, kagula sila maginsendihan na isang biktima. Rason nga ini ang nagmaoy kag nagpangbuno. Ang mga biktima ang nagkaangko naman sang pila sa ilalawas, apang karon nabulong na kagyara naman sa maayo nga kondisyon. Balita din sa patrol ang Action nyo. Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Kay Roger Burgos na. Tamyaw ya si Mama ya Winnie Giray Burgos ang Biscom Compound Binalbagan. Pamilya Burgos ang Agustin La Carlota, always gid naga-monitor. Si Maria Lynn Bilar Hacolbe Lombo, good morning man. Kay Aisin Panganiban, tamyaw ya si Tio Rodito Lapoos sa Sinda Makamig 1, Barangay Elopes, Silay City. Kay Wilfredo Lacson Esteban, good morning. Sige. Kay Heidi Magallanes Haranilia, mahawta, tamyaw ko si Jose Haranilia, alin sa Makamig 1, Barangay Elopes sa Silay. Kay Mao Castillo, good morning. Tamyaw ko mama ko sa panukoy, si Mama Basyon. Okay. Kay Felix Gard, gamonitor dia sa Bugo, Cebu. Wow, tawhay chimpo ko no. Si Dilaos kag Nanay Sabil aramana. Si Nancy Dax Sobong. Patamyaw kay Rosalie Alulon, kag GM Niknik Piralino, Purok, San Pedro, sa Cadiz. Kamusta da sa Kapihan? Abaw ang mga minsteda kanay Buybala, Dot Sullivan, Munit Rujas, Nilson Distrito, Jok Torres, Larry Benitez, Maral, si Paraid Jamson, Billy Caro, Jimmy Cadillario. Abot si Pulding Hipis, si Jepada, morning desenyo. Kanay Munsing Syuko niya. Kanay Joel Perido, okay lang. Kay Gilbert Carrio, kaday James Patalagsa, kaday paring Jesus hindi ko bibitan. Pasi makumpanyar ka mo karon ha. Kay Laise ang lubong ni Laise karon nga adlaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Balik ako pagkatapos. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa
Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digin sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidora RP Jr. Yan, numero 1, upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio.